Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ginpangunahan sang Provincial Board of Canvassers nga Sunday Commission on Elections Iloilo Provincial Election Supervisor Attorney Ayanli Ananoria, Department of Education Iloilo Schools Division Superintendent Rohel Bermejo kag Attorney Marjorie Antonio Manican ang proclamation sang elected officials. Sa pagka-board member sa Premio Distrito, yara sa Andaya Valentin Sirag nga may 93,741 votes, Carmelo Nochete 91,001 votes, sa Segundo Distrito, yara sa Andaya June Mondejar nga may 111,048 votes, Rolito Kahilig 77,130 votes. Sa Tertiary Distrito, yara si Matt Palabrica nga may 120,376 votes. Kag Jason Gonzales nga may 109,790 votes. Sa Kwarto Distrito, Sanday Domingo Oso Jr., 116,325 votes. Kag Rolly Distura nga may 110,909 votes. Kag sa Quinto Distrito, Sanday Binki Tupas nga may 147,642 votes, kag Carol V. Espinosa Diaz nga may 99,585 votes. Samtang sa pagkakongresista, Sanday 1st District Representative Janet Garin nga may 148,558 votes, 2nd District Representative Michael Goraceta nga may 155,133 votes. 3rd District Representative Lawrence Defensor 197,231 votes. 4th District for Janelle Veron 145,000 votes. Kaga sa 5th District Representative Raul Tupast nga may yara sa 173,031 votes. Mahibaluan nga sila ang lunsay mga incumbent officials maluwas kay 4th District for Janelle Veron. Magasugod ang ilang pagserbisyo sa pumuluyo sa probinsya sa Hulyo 1. Inis ka banderang Polanimas, nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kaglingawan sa Iloilo Radyo Bandera.